Gipasaka na sang kaso ang driver sa pribado nga salakyan nga si alias Ray matapos na bungguan sini ang duha ka laborer sa barangay Kahikikan, Pototan, Iloilo gabi sang Enero 15. Sa interview sang K5 News of M Iloilo kay Police Staff Sergeant Raquel Caiton sang Pototan Police Station, ginpayag sini kaso nga reckless imprudence resulting to serious physical injuries ang ginpasaka kay Ray sa Iloilo Prosecutor's Office. Suno pa kay Caiton, padayon pa nga ginabulong sa Ray alias Jairel kag Kenneth sa Iloilo Provincial Hospital. Samtang si alias Jairel ang residente sa barangay Dapitan sa Panuan sa Pototan kag si alias Kenneth ang residente sa barangay Juanico, Banate, Iloilo. Dugang pa sini nga matabok lang kontani ang mga biktima sa pihak nga dalan apang hinali lang sila ginbonggoan. Sa karon niya na sa kustodiya sang Pototan Police Station sa alias Ray kag napakatubang ang kaso nga ginpasaka sa iya. Balita nagikan sa Banwa sang Pototan. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon nga serbisyo publiko kang kalingawan sa Kampiyon nga stasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang